Hay mga kauturan, kag mayong gabi sa inyo tanan, kag welcome diri sa akon nga channel. Ang aton karong pagatunan amo ang paglaom sang matinumanon, bag-o nga langit kag bag-o nga duta. Makita ini naton sa 2 Peter kapitulo 3 bersikulo 13. Mga utod sa Ginoo, damo sa aton subong ang nagapangita sang kasulhay, justisya, kag kabuhi nga wala sang kasakit. Sa mga balita subong puno sang krimen, giyera, kag kalautan. Pero may isa ka matahong nga saad, ang Ginoo, may bag-o nga langit kag bag-o nga duta. Ini ang aton paglaom bilang mga Kristiyano. Mabasa naton ini sa 2 Peter kapitulo 3 bersikulo 13. Apang suno sa iya saad, nagahulat kita sang bag-o nga langit kag bag-o nga duta. Diin didto magapuyo ang mga matarong.